Hello mga Abian, welcome sa atong channel. In His presence there is peace. Ako sa liwat si Abian Doc, magatudlo sa inyo may tungod sa pulong halin kay Hesus Kristo paagi sa amin mensahe sa bugna. Kagyari na kita sa mensahe sa bugna number 12 kag part 3 sang pito ka trumpeta sang bugna nga makita nato ni sa bugna 9:1-21 kag lumpat kita sa 11:15-19. Ari na kita sa isa ka mabudlay nga parte sang tagna kag madamo sang interpretasyon halin sa nagkalain-lain nga relihiyoso nga mga magtutuon. Pero kung ang Biblia mismo ang kuhaan ta sang basihan maintindihan tagid ang buot silingon sang Dios. Pamangkoton tagid permi kung ano hambal sang Biblia labi sa mga bagay nga wala pa natabo o kung amo ni ang tagna. Aton dumdumon nga ang Dios mismo ang author sang Biblia kag si Jesus amo ang naghatag sa mga mensahe sa bugna. Hindi naton paginterpretahon sang tawhanon nga panglantaw kundi kun ano ang buot-silingon sang Dios. Makadiretso kita anay sa ika-5 nga trumpeta ato na naton-an ang unang nga 4 nga trumpeta kag basahon naton anay diri sa bugna 8:13 kag nagtulok ako kag nabatian ang isa ka anghel nga nagalupad sa tunga sang langit kag nagasiling sa matunog nga tingog kailo sa mga nagapuyo sa duta bangod sa iban nga mga tingog sang budyong sang 3 ka anghel nga magapatunog pa. Nga ginsulit gid ni ang pulong nga kailo, which is mabasa naton sa parte sa early part aton man nga bugna 11. Ang mga nagapuyo sa duta makaagi sang kalisod, kasubo, kasakit, walay paglaom, makaluluoy or kaimulon. In fact, naghambal sini mga instances o mga war or inaway kag madamo nga mabudlay nga mga panahon. Aton basahon ang bugna 9:1 kag nagsiling diri kag ang ika-5 nga anghel nagpatunog sa kag nakita ko ang isa ka bituon gikan sa langit nga nahulog sa duta kag ginhatag sa iya ang yabi sang buho nga walay idalom. Ato na hiwaluan kung sino kag ano ang ginahambal may tungod sini nga bituon. Sa walay pagduha-duha si Satanas ini nga bituon nga nahulog halin sa langit nga amo man ini ang ginahambal sa ika-3 nga trompeta. Ini simbolikal nga presentasyon nga ginhatagan siya sang yabi. Ini sa kaotoridad sa pagbuka sa buho nga wala sang idalom kag magagawa ang mga demonyo nga mga kabayo kag demonyo nga mga puwersa agud makahalit sang mga katawhan. Sa paglarawan sining mga demonyo nga mga apan, si Juan nagausar sang lengguwahe halin sa dapan kakatipan. Aton tandaan nga ang interpretasyon ng mga budlay ng mga parte sa bugna hindi naton pangitaon kundi mismo sa Biblia kag diri makita man naton sa daan nga katipan wala labot sa bag-o nga katipan. Sa bugna 2 nagasiling 9:2 kag ginbuksan niya ang buho nga walay idalom kag may nagtubok nga aso gikan sa buho subong sang aso sang isa ka dakong hurno kag ang adlaw kag ang kahanginan nagdulom bangod sang aso sang buho. So nahulog nga anghel or mga nahulog nga anghel nga nagrebelde kontra sa Dios ginhulog diri sa duta sa kadudulman kung sa diin diri sila na priso. Buot silingon hindi sila makabiya sa duta agud makabalik sa langit. So pagkasala nila wala na sila tsansa nga pagabisita pa dito sa langit. Pareho lang sa Biblia kag sa Hudiyo nga tradisyon ang kadudulman amo ang buho nga walay idalom o kon ginatawag ni siyang bottomless pit. Okay?
Amo ang ginapahamtangan sang lugar o konprisuhan sa mga nahulog nga mga anghel nga nagrebelde upod sa kay Satanas kontra sa Dios. So isa ini siya ka expression nga ari na sila sa kalibutan. So butsilingon wala na sila tsansa makabalik dito sa langit. So nga natang pasahon sa 2 Pedro 2:4 nagasiling, kay kun ang Dios wala magpaiway sang mga anghel nga nakasala, kundi gintagbong sila paidalom sa impyerno, kag gintugyan sila sa mga kadena sang kadadulman, kag itigana sila sa paghukom. Sabog na 9:3 nagasiling, kag may nagwa gikan sa aso nga mga apan sa ibabaw sang duta, kag ginatagan sila sang gahom subong nga ang mga iwi-iwi, no? Gahom sang ang subong nga ang mga iwi-iwi sang duta may gahom. Sa panahon nga buksan ni Satanas ang buho nga walay idalom, may itom nga aso nga mga apan nga naginawa. Ano ini ang ginahambal naton diri? Lucas 10:17-21 nagasiling, kag ang kapituan nagbalik nga may kalipay nga nagasiling, Ginoo, bisan pa ang mga yawa nagapasakop sa amon paagi sa imong ngalan. Kag nagsiling sila siya sa ila, nakita ko si Satanas nga nahulog subong sa sangkilat gikan sa langit. Yari karon, nagahatag ako sa inyo sing gahom sa pagtapak sa mga manog kag mga iwi-iwi, kag sa ibabaw sang duta nga gahom sang kaaway, kag walay bisan ano sa bisan ano nga paagi nga makahalit sa inyo. Walay sapayan sa sini, dili kamo makalipay nga ang mga espiritu nagapasakop sa inyo, kundi hinunuo magkalipay bangod ang inyo mga ngalan nasulat sa langit. Sa amon takna, nagkalipay si Jesus sa espiritu kag nagsiling, nagapasalamat ako sa imo o Amay, Ginoo sang langit kag duta, nga ginlipdan mo ining mga butang sa mga maalam kag mga mainandamon, kag ginpahayag sila sa mga lapsag. Huo Amay, kay amo ini ang maayo sa imo itululok. Imo matalupangdan nga ini nga nahulog nga Satanas halin sa langit may angot sa mga manog kag mga iwi-iwi nga ginahambal sa teksto. Sa bugna 9:4 nagasiling, kag ginsugo sa ilang nga hindi nila pagsamaron ang hilamon sang duta o kun ang bisan ano nga butang nga hilaw o kun bisan ano nga kahoy, kundi iyadtong mga tawo lamang nga walay silyo nga ang Dios sa ila, wala silyo sang Dios sa ila mga agtang. So ginatagan kita sang ideya diri. Kung ginhalitan nila ang mga tao nga wala sang silyo sang Dios sa ilang mga agtang, kag hindi nila mahalitan ang mga hilamon, mga kahoy, kag mga berde nga mga butang. Simbolo ini sa ila nga nasilyohan sang Dios sa ila mga agtang. Imo makita diri nga ang mga katawhan sang Dios sa sini nga panahon may protection halin sa mga puwersa sa mga demonyo kag sa hindi sila mahalitan. Okay? Di ba naton sa bugna 7 nga ang mga tawo anay antis buhian sa Dios ang mga apat ka hangin sa duta, silyuhan anay sila. So naghambal kita sa ikalima nga trumpeto nga ini mga tawo nasilyuhan na kag may protection na sila. So but silingon nagapasabot ini or nagapabot silingon nga may particular nga panahon na ini ang but silingon. Bugna 9:5 nagasiling, kag wala gintugot sa ila nga patsyon nila sila, kundi nga pagasakitan sila sing 5 ka bulan, kag ang pagsakit nila subong nga pagsakit sang iwi-iwi kon magakutot ini sa tawo. Versikulo 6, kag sa sinang adlaw ang mga tao nagapangita sang kamatayon kag indi nila makita ini. Kag magadhandom nga mapatay kag ang kamatayon magapalagyo gikan sa ila. Just imagine,
nga ginakabudlay sang sitwasyon nga daw gusto mo patay pero hindi ka mapatay. No? Amo na siyang sitwasyon nila. Versikulo 7 nagasiling, kag ang mga dagway sa mga apan, kaangay sa mga kabayo, nga handa sa inaway. Kag sa ilang mga ulo daw mga purong-purong, nga kaangay sang bulawan, kag ila nawong subong sang nawong sang tawo. Versikulo 8, kag may buhok sila subong sang buhok sa mga babae, kag ang ila mga ngipon buot subong sang mga ngipon sang leon. Okay, ini mga simbolo ini siya nga hatagan naton sa buot silingon. Hindi amo ning literal nga magginuwa gid. Aton man panumdumon nga ang kadamol sa mga apan nga nagahalit sa una sa lugar sang Palestine nagahatag sang kadulom sa ila. Makita naton nga diri sa ikalima nga trompeta. Versikulo 9 nagasiling, kag may mga taming sa dughan nila o sila nga daw mga taming sa dughan sang salsalon kag ang lagapak sang ila mga pakpak subong sang tunog sa mga kangga kag mga madamong kabayo nga nagadalagan sa pag-away. Kag may mga ikog sila kaangay sa mga iwi-iwi kag may mga sudlot sa ila mga ikog kag ang ila gahom amo ang pagsamad sa mga tawo sa sining 5 kabulan. Bugna 9:11 nagasiling, kag may ila silang hari nga amo ang anghel sang buho nga walay idalom, kag ang iya ngalan sang Hebreo nga hambal si Abaddon. Apan sa Griego nga hambal ang iya siya nga ngalan nga si Apollyon. Versikulo 12, ang isa ka ilo nagligad, kag yari karon may duha pa ka ilo nga mag-aabot sa tapos sini. Kung naton lang tawon sa Joel 2:2-11, laban ni siya nga balasahon pero pilion lang naton karon kung ano ang importante nga intindihon naton. Nagalarawan sing demonyo nga mga apan nga demonyo sa palanawon sa ikalima nga trompeta. So aton makita nga si Juan naghambal sa aton sang jutay nga mga butang nga aton talupangdon. Nga ini nga mga apan nagahalit sa mga tawo, kag paano sila ginahalitan ang mga tawo. Ila ginapalayo ang kapasidad sa mga tawo sa pag-angkon sang kaluwasan. So makita naton diri nga mga buluhaton ini. Gindescribe lang ni sila nga mga apan, nga mga daw iwi-iwi, daw mga kabayo nga bangis, mga pareho sini, because naga-describe siya sa intensity or sa ang pagkagrabe sa ila kapasidad nga mapahilayo nila ang tao halin sa kaluwasan. Actually, amo ning buot silingon sini. So, kung natin basahon sa Joel, versikulo 2:2-11, adlaw sa sangkadudulmang, kag sang kaguom, adlaw sang kagalom, sa mga galom, kag sang pitipit nga kadudulman, subong sang kaagahon nga nagahumlad sa kabutiran. Ang ila dagway subong sang dagway sa mga kabayo, kag subong sa mga manog kabayo, magadalagan sila sing subong. Kaangay sang dinagubdob sang mga kangga sa mga putok-putokan sa mga bukid, nagalumpat sila. Kaangay sang kagahod sang dabdab sang kalayo nga nagalamon sang ginalaban subong sa makusog nga katawhan sang napaagisod sa inaway. Sa tubangan sang ila nawong ang katawhan magakasakit sing tama. Ang tanan nga mga nawong nagapang palanggitom. Versikulo 7, magadalagan sila kaangay sang gamhanan nga mga lalaki, magatakla sila sa mga sakuta, kaangay sa mga lalaki sang pang-awayan.
kag magapadulong sila sa ang tagsa-tagsa sa ila nga mga dalanon, kag indi nila pagbungkagon ang ila mga katay. Magadalagan sila, versikulo 9, magadalagan sila pakadto pakari sa syudad, magadalagan sila sa ibabaw sang kuta, magatakla sila sa ibabaw sa mga balay, magasulod sila paagi sa mga bintana kaangay sang makawat. Versikulo 10, ang duta magatanyag tayog sa atubangan nila, magakurog ang mga langit. Ang adlaw kang bulan magadulom, kag ang kabituunan magauntat sa ila pagsilak. Kag ang Ginoo magamitlang sang tingog sa atubangan sa iya kasuladusan, kay ang iya kampo tama kadako. Kay makusog siya nga nagahikot sang iya pulong. Kay ang adlaw sang Ginoo dako kag tama ka makakulugmat, kag sin-o bala ang makaantos sini. So maga-describe diri si Joel may tungod sa sitwasyon sa ulihi sa ikapito nga trumpeta o ikalima rather. Naghambal kita diri may tungod sa sala sa mga pagtudlo. Actually, false teachings. Ini mga demonyo nga mga apan sang ikalima nga trumpeta, ilagin barahan ang kapawa sang maayo nga balita. Ila ginbuslan sang tawhanon nga pangrason nga filosofiya nga amo ang magiging pinakatilindugan sa lugar sang kamatuoran. Aton ina nakita si kaapat nga trumpeta. So makita naton nga atong pag-describe naton sa itsura sang apan, atong mga iwi-iwi, naghambal kung ano ka, simple kayong rason kung anong ginasimboluhan sini. Pero buot silingon kung ano ang buot silingon niya, amo gani kabangis ang impact niya sa tawo, nga ang tawo hindi makabaton gid kung ano ang pulong sa Dios nga kamatuoran. So ang ikalima nga trumpeta nga paghukom, ato na gid makita ang nagadalom nga krisis espiritual nga nagasulod sa kalibutan sa tapos ang reformasyon. So upod sa itsura sang rasyonalismo, butsilingon sakto nga pang rason, sekularismo, kag ang tanan nga tawhanon nga mga filosofiya. Anong malain sini? Kay daw sakto man ang rasonanay naton, no? Pero kung isipon mo, hindi siya among rason nga iya sang Dios. Kag diri daw ginabato na gid ni sa tawo, no? Kay amo ang ilang babatyagan kag makita. Sa siningation aton nga nakita ang mga konsekwensya sina. Ang pag-anto sa mga tawo sining demonyo nga mga apan sa katundan or western nga kalibutan sa tion sang ika-17, ika-19 kag 18 kag ika-19 nga mga siglo. Amo na ini ang manugtapos nga Dark Ages kag sa padayon. Ang panahon ng gintalana sa sining demonyo nga mga lokos sa pagpapaantos nga sang mga tawo 5 ka bulan or 150 ka mga adlaw. So masiling ka lokos but silingon apan. Aton madumduman dito sa Genesis 2:24 kag naglambas ang mga tubig sa ibabaw sang duta sa siningag sang isa ka gatos kag kalim-an ka adlaw. Okay, 150 days. Ang panahon sang anaw sinuwi kag iya pamilya mayara langit no nga protection kag ang anaw indi gid makahalit sa ila. So makita mo nga ining kabudlay sang panahon daw ang katawhan sa Dios actually na protektahan. May nanotisya bala kamo diri. Hatagan ta igtinapangod ang bugna 9:3-4. Naghambal siya kag may nagagawa gikan sa aso nga mga apan sa ibabaw sang duta kag hinalitan sila sing gahom, subo nga ang iwi-iwi sang duta may gahom. Kag ginsugo sila nga hindi nila pagsamaron ang hilamon sa duta kag ang bisan ano nga butang nga hilaw o kun bisan ang ano kundi
ano nga kahoy, kundi yadtong mga tao lamang nga walay silyo sang Dios sa ila mga agtang. So okay? So makita naton diri nga hindi sila makabuot sa bisan ano lang, no? Ginlimita sila sa ilang nga paggiho. So, wala kita naghambal diri sang pagsulong militar nga ginatinguha badbad sang iban nga mga Kristiyano. Ang iban nga mga tawo nagtumod sa Turkey kag sa mga tribo nga mga Arabo nga nagapamatay sa mga Kristiyano. Wala sang patyanay diri. Naghambal kita sa mga puwersa sa mga demonyo kag wala sila sing ginapatay. Ano ang ginahimo nila? Ila ginapaanto sa mga tawo, sila nga wala sang silyo sang Dios bangod nga ang mga katawhan sang Dios ginaprotektahan sa sina nga mga tinion. So sa ikalima nga trumpeta, ang Dios no nga teolohiya ginbuslan sing pagtudlo nga wala sang pagpati sa Dios. So makita mo ang pagwa sa mga pagtudlo nga atheism sa panahon ni sino gani? Nagatudlo sa isa ka atheist, no? Then naghambal ri ka ang mga tawo sa mga tawo nagasintro nga mga filosofiya nga wala sang lugar para sa Dios. So makita mo nga daw hindi na importante masyado ang Dios kay nga nagapangibabaw ang paminsaron tawhanon. Hindi naton pakalipatan nga suno sa kay Jesus. Sa panahon nga ang demonyo magabiya sa tagipusoon sang tao kag ini nga tagipusoon bakante gihapon, wala niya ginsudlan sang espiritual ba? Subot silingon balikan niya ini. Atom dumdumon nga ang kabuhi sang tawo hindi mabakante. Ang tawo nagapangita sa bagay nga puno, no? Sinang pagkabakante kag nagahatag okasyon sa kay Satanas kag sa iya puwersa sang iya mga demonyo sa pagpuno sina nga mga pagkabakante. So makita mo kinahanglan nga sudlan tagin sa espirituhanon nga bagay. Ang tao wala nagapati sa naturalismo kag nagaliso sila sa superstition. Okay? Way siya pati nga may Dios nagahimo silang tanan pero di pati sila sa mga pati-pati, no? Mga superstition. Agud nga makaintindi kita sa bug-os nga epekto sang ikalima nga trompeta, magakadto kita sa ikaanom nga trompeta bilang isa ka pagpadayon sang nagadalom nga kondisyon sa kalibutan nga ginahalitan sa mga demonyo nga puwersa. Makadto kita sa bugna 9:13, kag ang ikaanom nga anghel nagpatunog kag nabatian ko ang isa ka tingog gikan sa apat ka sungay sang halaran nga bulawan nga yara sa tubangan sang Dios. So aton dumdumon nga ang ikaanom nga trompeta nagapabakod sa ikalima. Madamo sang ginahimo sa guwa sang kag sa sulod sang nga mga aktibidades nga mga puwersa sa mga demonyo. But silingon nga once hindi iya sa Dios nginambalan, basta tawhanon ina siya, dikta ina nga hindi iya sa Dios. Kagkabalo ka mo nga ang kontra sa Dios amo si Satanas mismo. Hindi ita pwede makahambal nga may ara sang neutral ground. Makadto kita sa bugna 9:14 nga nagsiling sa ikaanom nga anghel nga may budyong, hubari ang apat ka anghel nga nagapos sa dakong suba sang Euphrates. Nagambal kita sang preparasyon sa katapusan nga dako nga inaway nga ginahinahinganlan Armageddon. Ang iba nagapaminsar kung anong klase ng Armageddon, no? Pero actually gingamit na nga term tungod amon siya sa una nga panahon ang lugar nga pinadako nga away dira permi ginahiwat. So Armageddon ang gina-term kay amuning sa katapusan nga adlaw nga dako naton nga pagpakikaway. Matalupang da naton nga ini nga mga angheles makita sa dakong suba sa Euphrates. Suno sa libro sang bugna, dira kita pakadto sang katapusan nga pinakadako nga inaway sa kasaysayan sang tawo. Kung makadto kita sa daan nga katipan, makita ta nga ang Euphrates isa ka simbolo
nga nagamarka sang division sang tunga-tunga sa katawhan kag sa ila mga kaaway, okay, or masiling ka katawhan sang Dios kontra sa mga kaaway. May kasugtanan ang Dios kag si Abraham kung imo balikon sa Genesis 15:18 nga sa amo man nga adlaw ang Ginoo nagpakigkatipan kay Abraham nga nagasiling, sa imo kaliwat ginahatag ko ining duta, kutob sa suba sang Ehipto tubtob sa suba sang dako, ang suba nga Euphrates. Kung naton basahon sa Isaiah 7:20, sa amo man nga adlaw kiskison sang Ginoo ang ulo kag ang bulbol sang mga tiil sang labaha nga ginhinakayan nga amo ang mga sa tabok sang suba nga ang hari sang Assyria kag ini maarot man sang bungot. Okay? So makita mo nga sang tabok sang suba but silingon ining Euphrates na siya nga suba. Sa Isaiah 7:8, ipasalakay ko sila sa hari sang Assyria kag sa iya mga soldado nga pareho sa baha sang suba sang Euphrates nga nagapalang lapaw sa iya mga pangpang. Pahagunos sila sa Huda pareho sa baha nga ang tubig taas hasta sa liog kag nagatabon sa bug-os nga duta. Okay, madiretso kita sa Bugna 9:15. Kan ginhubaran ang 4 ka anghel nga naaman sa isa ka takna, kag sa isa ka adlaw, kag sa isa ka bulan, kag sa isa ka tuig sa pagpamatay sang ikatlong bahin sang mga tawo. 16. Kang kadamuon sa soldadusan nga manug kabayo 200,000 kalibo kag nabatian ko ang kadamuon nila. So makita mo 200 million, 200,000 kalibo. Versikulo 17, kag sa amon bagay nakita ko mga kabayo sa palanawon, ang mga nagasakay sa ila nga may mga taming sa dughan nga kalayo, kag hasinto, kag asufre, kag mga ulo sa mga kabayo subong sang mga ulo sang mga leon, kag nagwa sila sa mga baba nila ang kalayo, kag ang aso, kag ang asufre. Sumayara nga ginatalana nga tion para sa mga pwersa sang demonyo, agod nga tapuson niya ang pagpatay sa ikatlo nga parte sang katawhan. Hindi nila mahimo ina kung hindi mag-abot ang ginatalana sang Dios nga tion. So hindi na nila nasagyawa maunahan ang kakontrol gid sa kalibutan isang Dios. So nabatian ni Juan ang dako nga numero sang mga pwersa sang mga demonyo nga may kadamuon nga 200 million. Sa isa lang ni ka figure si-indicate nga tama sila kadamo. Ang alam si Juan mag-isip sang kadamo ang 200 million, no? So actually it means lang ang kadamuon nila gid. So pero aton makita man, no, kag nadumduman naton nga nabatian ni Juan ang 144,000 sa ila nga nasilyuhan. So ato na natun-an dito sa Bugna 7. Ezekiel 38:22. Kag magapangatarungan ako batok sa iya mga sa pamiste kag sa dugo. Kag magapaulan ako sa iya kag sa iya mga guban kag sa madamong katawhan nga upod sa iya sing mabunok nga ulan kag sing dalagko nga mga hiyalo kag daw bato sing kalayo ang kag sing asofre. Salmo 11:6 nagasiling, sa malauton magapaulan siya sing mga siod kalayo kag asofre kag magasilig na nga mga unos mangin ano ini ang bahin sang tagayan nila.
So ang mga elemento nga may kalayo kag asupre nagatudlo sang paghukom actually sang Dios. Hindi ka makasiling kundi na nagalin ang asupre kailangan halin sa pagsugod sa mga pagtudlo sa Biblia. Kung may mga asupre na gani kalayo, but silingon halin na sa langit. Kung naghambal kita sang paghukom sang Dios nga ginhulog niya sa mga malaot, ini nga mga elemento nagaabot suno sa daan nga katipan. So mga dumduman ta ang Sodom and Gomorrah, may ara na sila sang asupre kag kalayo, amo na siyang ebidensya nga halin gina sa langit. Bugna 9:18. Paagi sining tatlo ang ikatatlong bahin sa mga tawo ginpatay, paagi sa kalayo kag paagi sa aso kag paagi sa asufre nga nagagawa sa ila mga baba. Ano ang ginsimbolohan sing baba? Bugna 16:13 nagasiling kag nakita ko ang tatlo ka espiritu nga di matinlo subong sa mga paka nagagawa sa baba sang dragong kag sa baba sang sapat kag sa baba sang di matuod nga manalagna. Kung imo ikumpara ang bugna 6 kag 9 kag 16, may makita kita nga baskog nga mga paanggid. Diri sa duha ka teksto ginahambal ang kapariho nga hitabo nga ginatawag sa libro sa bugna preparasyon sa katapusan nga inaway sang Armageddon. So aton man lang tawon sang malapit ining duha ka teksto kag ang bugna city kay makahambal kita sang maathag nga ang yabi sa paghangop sa ikaanom nga trumpeta aton makita ang pag-angot sini sang teksto sang bugna 7. Kung basahon ta atong tatlo ka teksto, okay? 9:16 kag 7. Ang bugna 17 kag aton itandi sila kag updon, makakita kita sang common nga konsepto. I'm sorry, bugna 7 na siya. Makakita kita sang amo-amo lang nga mga terminolohiya kag mga pagbutyag nga ginausar. Sa bugna 9:19, kay ang ila gahom yara sa ila baba kag ang ila mga ikog. Kay ang ila mga ikog kaangay sa mga manog kag may mga ulo kag paagi sa ila nagapang samad sila. May-ari man mabudlay, may-ari naman nga mabudlay nga sa bugna. Hatagan ta italupagnod sa isa ka elemento dire. Naghambal siya nga ang gahom sang mga kabayo yara sa ila baba kag sa ila ikog. May mapinsaran bala kita sini? Madumduman bala naton ang mga gahom sa mga pwersa sang demonyo sa ikalima nga trompeta nga ara sa ila ikog? Sa Isaias 9:14 kag 15, busa utdon sang Ginoo sa Israel ang ulo kag ang ikog, ang sanga kag ang tabunak sa isa ka adlaw. Ang tigulang kag ang dungganon siya amo ang ulo, kag ang manalagna kag natudlo sang kabutigan siya amo ang ikog. So ari ang yabi sa mahangpan ta nga hindi ang mga nga ini nga mga ikog. Ini nagaangot sa mga sayop nga mga propeta kag ang sala nila nga mga pagtudlo. Anong ginahimo sa mga demonyo sa mga pan? Anong ginahimo nila sa mga tawo? Ginatudloan sila ang mga tawo sang pagtudlo nga wala ginatudlo sang Dios, mga sayop nga pagtudlo. So sayop na siya. Bugna 9:20. Kag ang nabilin sa mga tawo nga wala mapatay sini mga kalalatan, wala gihapon maghinulsol sa mga buhat sang ila mga kamot. Nga hindi sila dapat magsimba sang mga yawa, kag sang mga Dios-Dios nga bulawan, kag pila, kag saway, kag bato, kag kahoy, kag hindi makakita, kag makabati o kon makalakat. 21. Kag wala sila maginulsol sa ila mga pagpamatay kun sang ila mga pagbabaylan.
o kon sa ila pagpanghilawas o kon sa ila mga pagpanghawat. Ang ikaano mga trumpeta nagadulong sa aton sa pinakation sang katapusan sa ikaduha nga pagkari ni Kristo. Ang mga katawhan nagsikway sa Dios kag may mga konsekwensya ini. Antes sa ikaduha nga pagkari ni Hesukristo, ang Biblia nagahambal sa aton nga ang bilog nga kalibutan madala kag maintra sa katapusan nga away kontra sa Dios kag sa maayong balita. Ang ikalima nga trumpeta nagahambal may tungod sa sekular nga kalibutan, no? Ang katundan sang kalibutan. Pagkatapos sa edad sang kaatagan o kon Age of Enlightenment nga nagasugod sa revolusyon sang Pransya, ilagin agyan ang mga konsekwensya sang ilang desisyon, pero kita makita nga nimo nga ang mga puwersa sa mga demonyo hindi makahalit sa ilang nga may silyo sang Dios. Sila nga mayara sang Dios, nga yara sa Dios, ginprotektahan halin sa halit kag mga impluensya sang mga puwersa sang demonyo. Bisan pa ang may paghukom sila, pero nahaluan sang kaluoy. Amo ni ang tion nga ang Dios nagalabot sa tawo agum makatandog sa ila tagipusoon sa paghambal sa ila. Magbugtaw ka kag magbalik sa akon, bangod ang kaluoy hiyara pa sa katawhan. Aton makita nga mga tao nagasikway sa Biblia ginilisan sang ang Biblia sing pangrason tawhanon nga kaalam nga amo ang basihan sa kun ina kamatuoran kun hindi ina naghatag sang oportunidad sa pagbuhi sa mga puwersa sang demonyo. Butsilingon puwersa sang demonyo kay ini nga mga pamaagi daw nagapadula sa dako nga influensya sang Dios. Ang mga tawo nga nagabaylo sang reliyon sang Biblia sa tawhanon nga kaalam, ila nga ginilisan ng Dios sa tawhanon kag kun ano ang iya ginatanyag. Ang libro sang bugna hindi may tungod sa patyanay, physical man o kun spiritual, hindi man amo ang punto diri. Ang pinakapunto nga gusto sang Dios luwason ang katawhan kag kun nga iya ginpadala ang iya wala katubtuban nga maayong balita sa bugna 14. Ang Dios nagpadala sa iya mensahe sa mga tawhan sa paghambal sa iya nga hindi magsalig sa tawhanon nga mga tinukod o kon institusyon. Kag kun ano ang ginahimo sang tawo agud nga mailisan ang Dios kag pagkuha sang Dios halin sa paguna-una kag tagipusoon sang tawo. Kung ang tao magsikway sa Dios paagi sa pagsikway sa maayong balita, nagahatag ini sang okasyon para sa mga puwersa sang demonyo nga nagadulong sa mga tawo sa pagkadiskuryo, nagapatay sa katawhan, kag nagapugong sa ila halin sa paghangop sang maayo nga balita nga mensahe kag sang walay katapusan nga ginharian. Ang ikapito nga trompeta. Sa bugna 11:15, okay, malumpat na kita. Kang ikapito nga anghel nagpatunog kag may dalagkong mga tingog sa langit nga nagasiling. Ang mga ginharian sining kalibutan nangin iya sa aton nga Ginoo nga ginharian nga mga ginharian kag sang iya Kristo kag maghari siya sa gihapon kag walay katapusan. Natalupangdan niyo bala ngang ikapito nga trompeta makita naton sa bugna 11:15 samtang ang ikaano mga trompeta sa bugna 9:14-21. Ang bugna 10 kag ang una nga bahin sang bugna 11 mga salot ina nga aton pagatun-an sa dason nga mga topiko. Bugna 11:15 nagasiling kag ang 4 kag 2 ka pulo ka tigulang nga nagalingkod sa tubangan sa Dios sa ila mga lingkuran nagahapa kag nagasimba sa Dios. Nga nagasiling, nagapasalamat kami sa imo o Ginoong Dios nga makaako nga amo karon kag amo anay kag kaamo ang kapalaboton
bangod nga nakuha mo na ang imo dakong gahom kag nakahari na. So ang katapusan nga mga hitabo, hindi ini inaway militar. Isa ini ka inaway nga yara sa pangunahuna sa mga tawo. Aton makonektar nga ikalima nga kag ikaanom nga trumpeta, magadumdum ta nga ginsikway sa mga katawhan ang Dios. Kag ila ginilisan ang Dios sang mga pagtudlo nga wala ginkilala sang Dios, mga pangrason tawhanon kag ang mga tawo nagaanto sila mga konsekwensya sa walay kahilabalo sang Dios sa tapos sang tion sang kasanagan o kon Age of Enlightenment. Ato matanupangdan nga nagadalom ang krisis sa katapusan kon ang katawan sa naga-eksperyensya sang konsekwensya sa pagdistansya nila sa Dios, nagasikway sa Dios kag ginilisan ang Dios ang pagpati nga wala sang Dios kag tawhanon nga mga pagtudlo. May katuyuan kag mga pathag sang tawo sa pihak sang bahin nga nagakuha emosyon kag ginbaylohan sang maathag nga mga pagtudlo sang maayong balita. So natabunan na ini, no? Ang pangrason sa Dios hindi na amo ang ginagamit nga mayor sa mga tao sumong. Kag mga mensahe ni Jesus nga nagatandog sang tagipusoon nga mga panghuna-huna sa mga katawhan agud nga makomunikar ang mensahe nga kun ano lang kita kag kun ano ang gusto sang Dios matabo sa aton. Ang ikaanom nga trumpeta nagadulong sa aton sa katapusan sang panahon. Kinahanglan ang preparasyon sa pag-inawa sa inaway sang Armageddon, ang katapusan nga dako nga inaway, kag ginpadala sang Dios ang walay katubtuban nga balita sa nga mabasa sa bugna 14 nga gintugyan niya sa mga tawo nga nagahugpong sa paglaptas sining mensahe. Malabot kita dira nga topiko. Sa sunod sa Biblia kung ano ang desisyonan sang tawo, paganihon nila ang konsekwensya sang ila desisyon. Dalayawan ang Dios, hindi ini amo ang pinakaminsahe sa libro sang bugna. Naghatag siya sa mga mensahe sa bugna sa 14 agud makadesisyon kita para sa iya nga gintanyag ang kaluwasan. Pero wala siya maghimo sa aton nga desisyon. So sa bugna 9:21 kag 20 kag 21 nagasiling kag ang nabilin sa mga tawo nga wala mapatay sining mga kalalatan wala gihapon magilulsol sang mga buhat sang ila mga kamot ang hindi sila dapat magsimba sa mga yawa kag sa mga Dios nga bulawan kag pilak kag saway kag bato kag kahoy nga hindi makakita o kon makabati o kon makalakat kag wala sila maghinulsol sang ila mga pagpamatay o kon sa ila nga mga pagbabaylan o kon sa ila paghilawas o sa ila nga pagpangawat. Kung magkadto kita sa bugna kapitulo 21 kapitulo 22 aton makita ang tanan nga mga sala na lista diri nga mga kinabatasan sa mga hindi makasulod sa bag-ong Jerusalem. Samtang ang aton modernong kalibutan, madamo gid sa mga tawo ang mga idolo kag mga himo-himo sa mga tawo nga reliyon nga nagabaylo sa Dios kag sang iya mensahe nga ginahuptan nila. Ang ikaanom nga trumpeta amo ang mensahe nga paandam nga naghambal sa mga tawo nga ang ila gid lang nga paglaom yara sa Dios. Amo inang tinutuyo sang bugna 14. Ang Dios nagpadala sang iya mensahe sa pagtawag balik sa iya katawhan nga naghambal sa ila nga ang ila lang gid nga paglaom yara lang sa Dios kag sa iya maayong balita. Jutay lang gid ang nagaresponde sa mensahe. Hindi sila amo ang mayoriya kundi minoriya kag wala man sila ngalan sang reliyon. Gintawag sila ang nabilin.
Sila na lang ang nabilin nga nagabantay sa kasuguan sa Dios, sila na lang nabilin nga makipagtuo sa kay Hesus nga nangin matinumanon sa mga pulong sa Dios bisan sa kamatayon. Ginbutang nila ang Dios nga numero 1 sa ila tagipusoon kag sa ila mga kabuhi. Kagamoy niyang pagatun-an ta sa bugna 10 kag 11 kag may manotisyahan ta nga tama gid kay interesante. Ang unang anghel naghuyo sa trompeta, ang ikaduha, ikatatlo, ikaapat, ikalima, ikaanom nga anghel. Mayara sang salot sa tunga sa ikaanom kag ikapito nga trompeta, amoy niyang bugna 10 kag 11 tubto bersikulo 15. Tapuson ta lang ang mga trompeta, diretso naton basahon ang ikapito. Bugna 11:16 nagasiling kag ang apat kaduha kapulo katigulang nga nakalingkod sa tubangan sa Dios sa isa ka sa ila lingkuran naghapa kag nagsimba sa Dios. Ano nga tion sa kasaysayan ang ginlarawan sa ikaanong nga trompeta? Ang tion bag-o ang ikaduha nga pagkari ni Hesukristo, ang preparasyon para sa inaway sang Armageddon. Pwede ba naton masiling amo ini ang tion nga aton ginakabuhi subong? Nagakabuhi kita diri sa ikaanom nga trompeta. Ang ikaapat nga trompeta among tion pagkatapos sina. Ini amo mismo ang ikaduha nga pagkari ni Kristo. Paano sang Dios ginpakilala iya kaugalingon? Botsilingon amo karon kag amo anay kag amo sa palabuton. Anong ari sa diri nga teksto? Ang Dios nga amo karon kag amo anay kag ano ang nakakulang diri manug-abot siya nga sa sini nga tion, sa sini nga pagsulat ni Juan, botsilingon nga nag-abot na siya sa sini nga tion. Makita ta lang ang ikapito nga trompeta nagadala sa aton sang panahon sa ikaduha nga pagkari ni Kristo. Makita diri nga teksto sa bersikulo 15 nga ang ginharian sang kalibutan nahimo nga ginharian sang Dios kag sa iya mga nga Kristo kag maghari siya sang dayon. Bugna 11:17 nga nagsiling, nagapasalamat kami sa imo o Ginoong Dios nga makaako nga amo karon kag amo anay kag among palabuton nga nakuha mo na ang imo dakong gahom nga nakahari na. Ato matalupangdan nga ang ikapito nga trompeta ang pinakahapos badbaron. Ang paghuyop sa ikapito nga trompeta naghatag sinyales sang konklusyon sa kasaysayan sang kalibutan. Ang pagbantala sa mayong balita natapos sa bug-uson. Natapos na sa bug-uson kag ang kada kaso na desisyon na kag karon may tingog halin sa langit nga nagahimo sang deklarasyon sa mga pangatapusan nga pagpundar sang ginharian sa Dios sa kalibutan. Matuman na ang tagna sa libro sa Daniel 2. Si Hesukristo kaupod sa Dios sa Amay amo nga ang nagadumala. Sa tapos sa iya kamatayon sa cross kag nabanhaw siya kag nagkayab siya sa langit kag nagkaupod na sa Amay, nagadumala sila sa bug-os nga kalibutan. So babasa naton sa Daniel 2:44 kag sa mga adlaw sini mga hari magapatindog ang Dios ang langit sang ginharian nga indi gid malaglag kag ang ginharian indi pagibilin sa iban nga katawhan kundi dugmukon sini ang kag papason ini tanan nga mga ginharian kag ini magapadayon sa gihapon. So ini nga teksto naghambal nga lapit na lang pero ari na kita sa lapit sina nga panahon. Naghulat kita sina nga adlaw kag diri ang palanawon sa ikapito nga anghel inang dugay na ginapaabot nga adlaw sa katapusan nag-abot na gid ka si Jesus nagpagahom
nga tama kadako nga gahom kag otoridad. Pero matalupangdan na nga sabog na wala pa natapos ini nga parte. Nagtapos sila sang siya sa isa ka lang ka parte, pero nagdulong sa aton sa panahon sa katapusan or the time of the end. Bugna 11:18 nagasiling kag nagkalaakig ang kapungsoran kag nag-abot ang imo kasingkal kag ang tion sa mga patay ang sila dapat pagahukman. Kag ang ikaw maghatag sa padya sa imo mga alagad nga mga managna kag sa mga santo. Kag sila sa ila nga nagakadlok sa imo ngalan nga magamay kag mga dalagko kag magalaglag sa mga nagalaglag sa duta. Nga aakig ang mga nasyon. Ato matulumangdan sa lalayon nga topiko sa bugna 12:7. Si Satanas akig, nagkonsabo siya sa duta kag mga sapat kag nga nagarepresentar sang duta sa politika nga gahom kag nagatipon sang tanan nga nasyon sa kalibutan nga ila ginpaakig. Akig sila sa Dios kag sa iya katawhan. So sa bugna 11:19 kag nabuksan ng templo sang Dios sa langit kag nakita sa iyang templo nga templo ang arka sang pagpakigsaa o sang testamento. Kag may mga kilat kag mga tingog kag mga panaguob kag isa ka linog kag dakong ulan sang yelo. Ginhimo sang Dios ang kalibutan sang sanktuaryo agod mahangpan sang tawo ang langit non nga sanktuaryo. Sa kalibutan nga sanktuaryo napahamtang ang arka sa sang testamento sa labing balaan nga lugar. Amo man sini sa sini nga teksto nagatumod ini sa labing balaan nga lugar sang langit nga amo ang templo. Ini ang panahon tapos nga si Jesus sa iya ministeryo nga tagapatunga sa aton. Wala na sang sala nga mapatawad pa. Wala na sang pangamuyo nga pamatayan pa. Napahibalo na ang tanan kag naghimo ang tanan sa kada isa sang ila desisyon. Magahod na kag mga kilat kag mga panaguob. Ang linod kag ang ulan sang yelo aton makita sa ikapito nga kalalatan nga amo ang katapusan nga sang panahon antes magbalik si Kristo. Ang linog ginahambalan sa nagligad naton nga topiko sa ika-6 nga silyo nga amo man ang matabo antes magbalik si Kristo. Amo man ang matabo diri sa ikapito nga trumpeta. So ang libro sang bugna may tungod sa plano sang kaluwasan. Amoy inang konklusyon sa pagsumpunganay sang Dios sa Satanas kag sa katapusan nga pagpundar sang ginharian sang Dios. Bugna 19 uno kag 2 nagasiling kag sa tapos sining mga butang nabatian ko ang isa ka dakong tingog sang madamong tawo sa langit nga nagasiling Alleluia, kaluwasan kag kahimaya kag dungog kag gahom sang Ginoo nga aton Dios. Bersikulo 2 kay matuod kag matarong ang iya mga paghukom kay ginhukman niya ang dakong bigaon nga nagadunot sang duta sa iya pagpanghilawas kag gintimalusan ang dugo sang iya mga alagad sa kamot niya. Sino ang naguba sing kalibutan? Ang dako nga bigaon nga Babilonia. Amo ini ang hugpong nga nagatudlo sang sayop nga mga pagtudlo kag nagkuha o naghukang lugar sang Dios, nagkuha sang lugar sang Dios kag ginagamit niya ang ngalan sang Dios. Ginpatalang niya ang bilog nga kalibutan may tungod sa pulong sa Dios. Ang ginpatihan sang bilog nga kalibutan wala ginhambal sa pulong sang Dios, kundi ang ginhambal sang Babilonia. Kung makanto ka sa bugna 18:5 kay ang iya mga sala naglambot tungod sa langit, tugtog sa langit, kag ang Dios nakadumdum sa iya mga kalautan.
Ini may tungod sa simbolikal nga Babylonia sa aton natun-an. Ang Babylonia amo man ang naguba sang kalibutan. Ang ikapito nga trumpeta ang mong sabat sang Dios sa iya mga katawhan nga yara sa idalom sang altar nga nagatawag sang Dios nga nagpangamuyo sing timalos pagtimalos kag kapatasan sa uli nga sa uligin sabat sang Dios. Ang ini nga pagmahambal naton may tungod sa ikapito nga trumpeta. Matahom ang Dios naton. Ang mga katawhan nagaagis sang konsekwensya sa ilang desisyon pero ang Dios magluwas pa sang mga katawhan. Ginluwas niya ako. Kumusta kita? Sigurado bala nga gid bala nga ang Dios ang naghambal sang ginapatihan ta? Kung siya gid ang naghambal, di naton makita sa iya pulong. Importante nga sigurado kita. Importante gid nga amo gid na ang buot silingon sang Dios. Importante nga hindi sala ang pagtudlo. Kay ang sala nga pagpati may ara sang konsekwensya bisan ano ka pa kasinsiro sa ginapatihan mo. Ang Dios wala nagabiya sa aton nga wala sang iya kompleto nga pulong agud tumanon naton. Mangamuyo kita. Salamat o Diyos sa amon pagtuon. Salamat sa bugos nga mga pulong nga amo ang nagatadlong or tadlong nga giya sa amon kabuhi. Buligi kami o Diyos nga ang amon mahangpan sang nagakaigong imo nga mga buot silingon sa imo mga pulong. Buligi man kami nga paagi sa imo matuman man namon ang tanan mo nga pulong. Kay sa amon kaugalingon wala kami sang sarang mahimo. Salamat sa pagsabat sa amon pangamuyo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, welcome. Thank you sa liwat. Mag-subscribe kag share. And thank you and see you in the next video.